Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:01 na. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras kinadulong sa inyo sang Tanduay Light, gaan ng may kasama. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Wani pagkilisay. Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tangbaw. Ako ni. Jani, ano pingisdang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tubtob alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:03 na sang aga. Good morning, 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 good morning. Siyudad sang Bacolod, bilog ang probinsya sang Negros Occidental, kag bilog ang Western Visayas. Ganun sa mga tao dira kamay araw sa kaladtuan, aga pa ha, magabaligya dira sa aton merkado, kag panindahan, bugtaw na kamo dira mga kaaksyon ha, dakpan ang balde, habon, kabo, kag baligo. Panibag-o nga adlaw, kag syempre mga kaaksyon ha, panibag-o nga buwas damlag para sa aton mga kaugalingon. Ganun sa mga tao dira nga nabasted kagapon. Move on na kamo ha, panibag-o na rin nga adlaw, panibag-o na naman nga babae nga aton pag pangaluyagan. Damo-damo guro sa mga nabigo kagapo no, kati makon temprano pa do naghawa ng dalan. Pagpuli ko kagabi do mga alas 7, alas 8 do naghawa because siguro mga kaaksyon no, may curfew na hadlock sila nga madakpan bala. Oy mga kaaksyon, bad news kita ha, because I guess 27 na naman kakaso nga nagdugang diri sa syudad sang Bacolod ha, kag kalabanan sini local transmission. Ganit sa mga tao dira nga baw katig-agi sa ulo. Magkalaubos lang ang kahoy sa kanlaon, hindi pagid maghumok ng mga ulo nila no. Inabala nga simple na lagid ng instruction sa gobyerno naton nga suksuko ng face mask, i-observe ang social distancing, di pa mahimo bala. Biskan sa pagpila na lang magbakal bugas balang kisano kati kalabanan sa aton ti big time no, because of the SAP. SAP size meal. Di mako pagpila na lang sa bugas dra nalipat na because may size meal no. Ti kalabanan sa ila ti laban-laban ti sudan baboy duha kadlaw no. So gani mga kaaksyon, itagid pagkalipatan na suksuko ng aton face mask, kag syempre observe tagid ang aton nga kumbaga pa social distancing, kapwa ko iwasan ko. Uy nagpagwa nagligad statement ano si Anyo nga dono kon san o ini-implement nga ang mga tawo nga magagwa sa ila panimalay na bala nga hindi magsuksok sang face mask, pagadakpo na sang mga pulis ha. Pero wala pa ni mga kaaksyon sang exact date ng implementation. Kaga posible nga mapriso pulo ka adlaw tub-tub 30 dias. Kag hindi lang mga kaaksyon ha, pwede ka pa magmulta sang 1,000 tub-tub 5,000 nan.
Isa bala mga tao, ano? Ina balang hindi madala bala sa gentle bala nga pag saway bala. Balo, oy ka, kumagwa ka sa balay, magsyok-syok bala siyang face mask. Kag palihog lang, nugay ka na patay ka holding hands sa publiko, ho? Kabalo ko nga palangga mo dirang imo nga lubya. Nga do halos pa nga daw, kumbaga pa sa kape daw, twin pack ka mo nga daw, ha? Pugaling iti may COVID subong sa palibot. Maluoy ka. Abi hindi man may pag-ibutang sa publiko ng imo dira nga pagpalangga si mga nobya. Kag kung magtusik-tusik ka mo sa balay lang maluoy ka. Amo na mga kaaksyon, ano? Kaya ti pagdadakpan ka mo, ati bahala ka mo dira. Pag medyo masakit-sakit na mga kaaksyon because nagsugod na, ano? Ang pagpanakop, nabala sa mga wala barriers, no? So, dapat may ara ka mo sa ginatawag daton nga barangay certification, di ganit mga kaaksyon ipakita, dira ba lang inyo nga marriage contract, nagapatunay nga kamo dira yung mag-asawa or naga-star dira sa isa ka panimalay ko naga-live-in ka mo, ano? Di ko nagasakay ka mo dira sa single nga motor, do kabudlay man i-observe din ang social distancing, no? Unless kung may ara ka mo dira sa barrier, galing kiti ni mga kaaksyon ginulan sang batikos, no? Kiti, kumbaga pa, do kulang blast tempo. Prior to this implementation, nag-agi na kita sa ECQ. Kag masiling naton nga, do halos ba lang naagyan sang 2-3 ka ilinyo nga aton nga bulsa. May namangkot ka nagligad, ano? Di inang unahon ta ang barrier ko na aton bulugasan, do kasakit, no? Kung galing mga kaaksyon, may mga good side man nga kung aton pagatanawon kay ti masiling naton nga ang COVID-19 way nagapili. Inabala ko mag-asawa ka mo dira o mag-live-in ka mo dira o nagaupod ka mo dira makakaaksyon sa isa ka panimalay. Wala man nagapili ang COVID, no? Hindi mo siling ang COVID nga. Agad nagaupod sila sa isa ka balay, di ko sila paglatnan, bla. So muna kamo na mga kaaksyon bahala nga maghimay-himay parte sa sina nga issue. So again, subong adlaw mga kaaksyon, July 26 of 2020. Panibag-o nga adlaw kag panibag-o nga buwas damlag sa aton mga kaugalingon. Oy nakabalo bala kamo nga sadtong July 26, tuig 1969. Ang presidente ng Estados Unidos na si Richard Nixon upod ang First Lady na si Pat Nixon nag-abot diri sa Maynila para sa state visit. Sa parehas man nga adlaw mga kaaksyon ining si Gloria Diaz ang naghalin man sa New York pabalik sa Pilipinas via Honolulu matapos magdaog sa Miss Universe pageant. So if you can remember, ang una balang Miss Universe ng Pilipinas, ining si Gloria Diaz. Sadtong July 19, tuig 1969. Pero mga kaaksyon, nagbalik sa Pilipinas, July 26. Naman nga adlaw, nagbisita diri si Presidente sa Estados Unidos na si Richard Nixon, diri man sa Pilipinas. Ang Miss Universe sadtong 1969, ini siyang ginhiwat sa Miami Beach, Florida. O sa mga mahilig dira sa basketball, kabalo ka mo sa likod din ng Miami Beach, Florida, no? Kag abo ini siya ang masiling naton nga team ni Dwayne Wade, no? Kag ni LeBron James kag ni Chris Bosh yung una. Muning Miami Heat. Kag sa sinaman nga adlaw, natabo man ang pinakauna nga tawo nga nakatapak sa bulan. Ini amo si Neil Armstrong. Sumunod sanday Edwin, Buzz Aldrin kag Michael Collins. Pero mga kaaksyon, ang una gid man niya nga nagtapak sa bulan ining si Neil Armstrong. Digali kiti ini ginulan man sang batikos yung una, no? If you can remember again, nga kung ara kuno sa bulan, dapat kuno wala sang shadow na. Kag sa mga nakabaluman, ang gravity sang bulan, ini siya ang 1/6. Di kung sa Pilipinas siya, o sa kalibutan, tadiriya sa Earth mga kaaksyon, magtumbo kita insigida manaog kita, di ba? Because of the gravity. Pero sa bulan kuno, suno sa mga eksperto, pag nagtumbo ka, do ala Michael Jordan bala do naga-floating kapag gamay. Ay tungod nga 1/6 lang gid ang gravity. Pag iti magipagwa silang picture anay
nga nagtapak bala si Neil Armstrong dito sa may bulan. Tiambal nila. Ti basi wala man sila nagkadto sa bulan, ubra-ubram lang ni ila. Kaya ti nagtapak si Neil Armstrong ang ilang footprint sa perti kadalom. Tiambal nila. Ti 1/6 man lang yung gravity sa bulan, ti nga abi kadalom gid sa ilang footprints, no? Anong ara sa ila? Kag-ara sila sa bulan? Plus, pagid nga naggiho-giho kuno ang flag sang Estados Unidos, mo Diyos mio, Santisima. Grabe mga tao sa una, no? Hindi lang gid kay amo ni mga tao nga bagay gid nga gamiton bala nga contact tracer, no? Di ba la? Uy, mga kaksyon, ha? Isaman sa mga mainit nga balita, tiga reklamo kamo sa mga chismoso kag chismosa. Mapuslan ini sila subong tungod nga may ara sa COVID-19. Di ba? Kaya tibutag ta, si Pedro B. nagpositibo sa COVID-19. Naglagaw to siya sa isa ka lugar bing plaga-plangga yung babae. Ti grabe na, mga sungad balaw, pero tikataliwis kayo. Gambal sila nga, amo na bala, no? Tungod sa ilang baba, sa bulig sa ilang pagchismis, mahapos, makontak, or matrace dira mga kaksyon, ang ulihi or kisami naton nga or kisami ba lang nga ginakaduan sa nagpositibo sa COVID-19. O galing kito kisa, may mga paaman pa ba lang mga sugilanon. Ang pamangkot sa iya, kung sino bala ang ginkaduan ni patient number 1005, ano, o palayo lang. Sino ang ginkaduan ni patient 1005? Ti, ang chismusa, mahambal, aging kaduan nito si Maria. Di mo lang pamangkot siya, tapos may mga paaman pa na nga, oo, nagkuhan sila bala. Makon mo gidala ito sa idalom sa Jan Mago, nakita namon. Ginpakita ni patient 1001 ang iya nga kalabaon kagkadakaon, ba Diyos mio, gatulululo ang luha ni Maria mo. Pero pamangkot ya, kung sino kaduan na, galing kito may mga paaman pa blang istorya. Magaling ito yung makakaksyon, bulig man ina ha, para ma-trace kung sino ang ginkadtuan ni patient amuni. Amuna, amoto, kag nag-ano sila. So balik kita mga kaksyon, ang ginpamangkot sa kay Gloria Diaz, ang aton nga nangin unang Miss Universe dari sa Pilipinas. Ang pamangkot sa kay Gloria Diaz, if the man from the moon should come down to earth and visit our hometown, what would you do to entertain him? Diba siguro masaot si Gloria Diaz, no? Hindi man. O sabat yari mga kaksyon, why? I guess I would do for him what I always do. Since he has been on the moon for so long, he would want a change. Oh, ha? Chinde ka muna? Basta mo nang sabat ni Miss Gloria Diaz, amo na siya ang winning answer niya para sa pagdaog sa Miss Universe sa 1969. So sa mga tao, dira ka nalipat, ari ha? Ang nangin Miss Universe ang Pilipinas, ang unagid si Miss Gloria Diaz tuig 1969. 1973, amo si Margarita Moran, kag ang presidente anay sa Pilipinas sang tuig ni si Ferdinand Marcos. Tuig 2015, dagdaog kita munisipya Wurzbach. Kag 2018, amo si Catriona Gray. So apat na mga kaksyon ang titulo sang Pilipinas sa paglabot sa Miss Universe. So, Arya, sa history mga kaaksyon sa Pilipinas, ang nagauyat sang longest streak of wins paglabot sa pageant, at least one of the big four pageant titles in a single year with wins in 6 consecutive years from 2013 pakad to 2018, amo ang Pilipinas. Kita nagauyat sa sinanga titulo, ha? Miss World 2013, Miss International 2013,
Miss Earth 2014, Miss Universe 2015, Miss Earth 2015, Miss International 2016, Miss Earth 2017, kag Miss Universe 2018. So, subong mga kaaksyon, the only country sa bilog nga kalibutan nga nakadaog sa isa ka titulo sa Big Four pageant titles. Ang siyempre, pratagaan ka mo siyang tali sa mga mahilig dira magtanaw siyang nagarampa kag mahilig bantayan ang swimsuit. Amo gina paborito sa mga kalalakihan, no? Kaburing ko no siyang long gown, kaburing ko no siyang Q&A portion, pero makalilingaw ang swimsuit. Paglabot sa swimsuit, yati si tatay medyo nagahilay-hilay. So, mga kaaksyon, paglabot sa pageant area, ang Brazil may ara sang titulo sa Miss World nga isa. Miss Universe may ara sang duwa ka titulo sa Miss Universe. Miss International, ang Brazil may ara isa ka titulo. Kag sa Miss Earth, ang Brazil may ara duwa ka titulo. Ang Venezuela nga pungsod, paglabot sa Miss World, may ara sang 6 ka titulo. Miss Universe, ang Venezuela may ara sang pilabi 7 ka titulo. Bo, Diyos mio, Santisima, no? Damo ibang gurong gwapa kag maalam sa Venezuela, no? 7 ka titulo sa Miss Universe, Venezuela. Miss International may ara sang 8 ka titulo. Kag Miss Earth, ang Venezuela may ara sang 2 ka titulo. Pilipinas! Ari, Philippines mga kaaksyon, ha? Sa Miss World, ang Pilipinas may ara sang 1 ka titulo. Miss Universe, may ara kita sang 4 ka titulo. Miss International, may ara kita sang 6 ka titulo. Kag Miss Earth, ang Pilipinas, may ara sang 4 ka titulo. Puerto Rico, may ara sang 2 ka titulo sa Miss World. Puerto Rico may ara sang 5 ka titulo sa Miss Universe. Miss International, ang Puerto Rico may ara sang 2 ka titulo. Kag Miss Earth may ara sang, or ang Puerto Rico sa Miss Earth may ara sang 1 ka titulo. So mo na mga kaaksyon, ang mga pungsod nga may ara gid bala sang titulo sa tagsa ka pageants, di ba? Ang Big Four. Miss World, Miss Universe, Miss International, kag Miss Earth. Galing kita, nakita ko to sa pag-research ko, nakibot ko bala nga ang Miss Earth may sugpon, pag imbutang nila Miss Earthquake, do ka sakit, no? Basta siguro nagsala lang to bala, or basi nalipatan lang bala siya nag-edit sa website, no? Miss Earthquake, matsagan ko doon, naglitik yung guyaya bala. So, ang Miss Universe mga kaaksyon, nagsugod ini siya sa tuig 1952 bilang marketing stand sa isa ka California clothing company. Amo ni siyang Pacific Knitting Mills. Pero matapos ang tanan, nagpamalibad si Miss America nga magsuksok sa bisan isa nila dira ka swimsuit. So, no, kati, if you can remember, sa itong panahon, medyo sensitive pa ni mga tao, di ba? Magsuksok sa swimsuit, doon nahuya pa ni sila, no? Pero subong niya, puro Diyos, puro santo. Yung matsaga ko doon, nagalakat sa sidewalk na doon, nag-two-piece na bala. Tungod sa kalipoton sang tela, or ba siguro mahalang gidang tela, no man? Or pampakondisyon sa mga mata sa mga kalalakihan. Nyay! So, ang isa sa mga dutayan na gid mga kaaksyon nga mangin Miss Universe sang Pilipinas, amuya si Miriam Kiambao sa tuig 1999. Pag ini siya mga kaaksyon, ang naging first runner-up. Kaya ang style mo to, kung natabo to mga kaaksyon, at ito balang nadanlog siya, gulpi siya nagtindog, no? Amo ni mga paborito siyang una, galikiti. Sa pagalakatang adlaw, ang naging idolo naman nila, among si Catriona Gray. Naging uso naman ang lava walk. Diba sarangan yung mag-lava walk? Kaya ino! Depende ko nakainom ko no sa pula nga kabayo, masarangan ko no mag-lava walk. Mga ka-aksyon, magabalik kita ang mapila ka mga commercials diri lang sa Aksyon Radio.
Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dynamic naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod sa luto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:30 na sang aga. Good morning, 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 good morning. Welcome back sa atong programa sa bunga aga.
Jenny Tango rides again with Action Red Salgado. Isa ka oras ng programa nga magapamukaw sa inyo, magahatag enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. Again, sa mga tao dira kamera sa kalatuan sa bunga aga, bugtaw na kamo dira, hadak pa ng balde, habon kabo kag maligo. May mga tao gid nga mahilig magbalik sa katri, no? Ang ikaduwa nga pagbalik sa katri amo na pinakalaba nga tulog kay man pagbugtaw mo alas 10 na sang aga. Tiimbis nga pulahasang dira nga isda madakpan niyo sa merkado basi pula mata bala. Tapos nagalupok-lupok ba lang siya. Ay, palayo na mga kaksyon, ha? Pero may mga labas pa ng isda. For galing iti, o maibitar basi may ara bala. Well, sa mga aga mga kakso, na makaubod naton ang isa sa masiling naton nga heartthrob sa Action Radio Bacolod. Pag side view pa lang yan, daw si Coco Martin mo. Daw siya maglakat ya, daw si Dingdong Dantes mo. Magpongko sa salamisa diri sa Abon Building yung kag mag-research sa bisig iya nga mga balita para sa programa niya kung gabi. Ang itsura niya mga kakso doon sa Richard Gomez mo. Wala na sang liwan pa. Subong nga aga makaupod natin liwat. Action Brian Morden. Good morning, Action Brian. Pwerte nga introduction, imo ba? Amo na gina. Abi ko galanta lang ko sang Miss Universe ginambal mo gina. Amo. Pwerte. Saling ko to hindi man ko si Katria Negre. Wow. Ginendorso ako ni nga daw manuguwa sa stage show. Oh, oy nakabati ka to sa balita nga daw binagwa ko ng picture to. But why ko to makita mo? Ani man ginapangita-pangita ko man ganing ho. Pero kabati ka to parte kay Catriona Gray. Actually nagkwato siya nagdanga to sa NBI eh. Sabi, no? Oo, para dakpon to ang nagpagawa. Actually, fake to kuno nga pictures, Hindi mo to kuno to. Gin-edit to kuno, Ay, kabalo naman ta subong na niya sa social media, iyang kadamo halos tanan. Gani Mga man. applications nga gusto mo, pwede mo. May ara gani nga daw video nga daw ala TikTok, no? Inabalang ang MTV, bala or music video, bala sang isa ka, singer, pidida nga ibutang bontsura mo. Gani, pwede. Ara, subong, sa classmate ko na halos tanan, balaan niya na mo. Gani. Mga movie, subong. Pwede mo yung imotsura, ibutang mo to, tapos mo na yung movie, do ikaw yung bida. Ang kilala ko to gani, yung lalaki man to, ang music video ni Britney Spears, sinabalang, hit me baby one more time. Iya tsura, gagwa, ilaw ay sungwa mo. Subong, di may mga natawag sa rin, do inawalang i-commercial mo sa bla. But doon tawag sila ang pinaka-term sina. Nga daw ginabaligya mo siya antes magwa sa sinihan. Nan. Ara na do trailer. Daw mo na ara na subong social media, te pwede mo i-edit yan, nawang mo ibutang mo ya. Nan. Kursi mo. Pero tinagin-subong niya ka-high-tech kaya sang mga, mga video, even mga gadgets mo. Kung di ka kabalo mag-tansya dira, may arabis ang tutong ang manog ubrada. Nga ang nawong niya, ibulos mo tubo sa nawong sang banas tupad balay mo. Bawas, delikado gid. Tapos, galakat sa dalan, nabdanay ka mo yung, nano ni nga nabdanay sa banas tupad balay ko pan. Amo gid naman sakit-sakit gid dira. Hindi ka kay edited, di ka delikado sinano. O bati guro ti ang itsura ta subong di ka kagwa nga way ka face mask abi. Gani. Oo, ti subong tudo lantaw ko sa palibot ta diyo. Kung way ka face mask daw kaladlukan ka. Bro, anyway, Action Braya, kagapon ko no 27 ka positive to sa COVID-19 ang para sa Bacolod? Oo, 31. 31. 31 gid yan sa Bacolod tapos ang yan naman niya sang syudad sang Bacolod. I mean, not Dilagada. 31 ang iya sang Negros Occidental. Sorry. Oo, tsakto ni mo na 27 ang syudad sa Bacolod kahapon nga adlaw Action Red, no? Kag suno pa kuno sa nakuha taman nga balita dono kung correct ni 24 kuno sa 27 local transmission. Although halos tanan subong wala ang mga LSI na do nagkaladula na. Ang mga labi na gidang OFW do naglinong na man sa ginakabog sa kamok to sang ligad. Ang OFW kag ang LSI. Subong ya, dire na ginala sa aton na lang yun community
transmission ang gakatabo action red, no? So di ka kululbaan na gito. Tapos Action Bray, nakita ko man itong gapon social media. Ano no, kung nakita mo man itong sa Rizal Memorial Stadium, bala mga LSI ito nga na-stranded to bala, nga ginbutang lang to. Ginbutangan nila titulo nga COVID-19 concert. Grabe man, madamong tao, no? Namuda mo sang tao, kag makaluluoy gito sitwasyon nila, makon mo na ti, hindi ka man ba na makatravel, makagwa dira, kay ti may mga pulis limited ang giho nila. O gani man, ang tingala man ko bla sa mga tao man bla, kapag nagisla nga ginapa distansya sila, iban way man distance, no? Oo. So, hindi ko kahangok lang, but pagkatapos ako magkaran-karan, ay positive ganitong tupad ko, at impas Ate mo na, delikado kita. Pariyo sa Tidres Bacolod do, may taga Barangay 26, Barangay 29, Tangob, tatlos Tangob Banago, gid ang pinaka doon na severely affected, no? Oo, kay do 13, gid sila isagit kadlaw itong agwao. Gid pang swab na sila halos taranda, ti may ara pending ulat-ulaton ta naman ari gipalangitan oning 24 bilog ni kundi ni dapit sa Bacolod ni. Kay baka kagabi sa interview da sa Action Radio, kay Vice Mayor Elcel Familiaran. Yes. May apat ya ka apor o kunin lang authorized person outside residence block. Nga halin sa Metro Manila Action Red din sila mga trabahante sang Tilco. Uy. Telecommunication. Nagabot Tres Negros Occidental. Way man na sila yagin home quarantine kiti aporo sila gani mo. Naglibot. Action Bray? Doon na utod si Action Bray. Ti amo na mga kaksyon na kisablay na walang mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanghayo sang pasaylo nga nadula kami sa kahanginan bangod sang power interruption. Madamogin nga salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radyo. Well, mga ka-aksyon, welcome back sa ating programa Johnny Tango Rides again with Action Red Salgado. Nagapangayo kami sa pasaylo sa inyo na utod kita due to power interruption, ha? So, subong makaupod nato na balik si Action Brian Borden. Action Brian, ara ka pa dira? Yes, Action Red, no? Kibot man kita ba? Gaya, ito nakibot man ko nga do gulpi lang na dula, ho? Ambal ko, lingkod, way naman bati ang tingog ko na ni. So, mo tanong may apat ko nga nag-alalabot diri sa Negros kag Bacolod nga nag-positive ato sila. Ito damo na kuno ito lugar gid ang lagawa nila kay iway sila na home quarantine way man ang facility mo. Gani. Amo ning ginalantaw subong atong ginhimo sang Negros kag Bacolod nang ligat to nga nag-GCQ kita. Nag-GCQ daw ay gito mapuslan Action Red, no? Ito mabalik sa pinakapuno ang sitwasyon nas nagdamo pag yan ang nagpositive diri karon sa Bacolod kag Negros Occidental, no? Medyo halong-halong lang yan, no? Sa mga utod na ton, nag-libot-libot sa sining mga tinion. Pamangyapon ang do hindi importante, hindi lagin magbuwa para hawas sa distansya sining COVID-19 Action Red. Diri sa Bacolod, no? Ang Riverside, nag-announce na ito nga medyo alang-alang na sa pagbaton sa bilang mga pasyente. Daw damo na sa ila Action Red. Gani. Kando na kita ko to social media nga do full capacity na sila to accept positive sa COVID-19. Abot kung tsakto to? Dongin korekto kay amotong rason kun nga ang naghingagaw palayag ang Iloilo kag Bacolod nga i-suspend anay ang pagbiyahe sa mga pasahero. Pero daw may diferensya to na correct na to Action Red. Pero ang kapis interview naton daw kuano mga 15-16 ka personnel da.
ang positive action red kag Yeah. sa may mga pasyente pa sila nga positive man. So medyo nagsurulubra na, no? So kabay pa. Kada son nga mga inadlaw abi, may nakabati abi nga mga utod naton dire sa Sinimatinion. Kalma na sila lagaw para din na maglaptap pa si COVID-19 purting virus ni no. Gani, ang aton diri ka kalulukoy mga doktor ta dira kag mga nurses kundi na magpahimunong mga tao bala sa paglagaw, nga di bala importante. Kululbaan na ka magpalayo lang, magkalaubos na sila epektuhan da. Gali kiti mga tao action bray pagbaton bala sang sap baw. Doon nalipat na sang social distancing o physical distancing baw. So malantaw sila yung PBA. Gani. Ganin niya, nagpilong-palong anay. Nag-istoryahan na yung pati ikaw, pila bato, no? Pares mo na nagapon sa 6,000 bato nila. Gani man, Wala. Nalipatan na nga magpasyaka sa face mask, ba? Wala pa physical distancing. Di pila baton mo, 6,000 man ang akon. Gani, pwede mo na sa istorya na yung distansya. Gani. So nga, ibang doon kagbayanay pa. Wow, laban gid. Iklaw, guro ka, kagi CQ, kagi lockdown. Ipagkitaan na, dahil hinaksanaya. Long time no see. Grabe, ganyan. Di mintindihan utok Pinoy, no? So, di ba ng Pinoy, was lala pag-isipan nga pungsod gani, no? Gani. Ang iban to gani, wait na maginaput down bing Estados Unidos, pero galing kitigila, ito mga, ang rason bala do, hindi bala dalom nga, dapat kuno ya, dulaon ng lockdown, kay mapa-salon sila. Kaya tinunto na gito. Walang takot na gito, ya. Gani. Di sa aton gani, may kay medyo ang tao din na kwan pa, na disiplina pa sa Sinimatinion. No, tiyan mo na, no? Kabay pa nga, grabe nga kabay pa ni ato, no? Wala nakabulang na kabay pa nato, no? Subong naglalap. Bisa na mo nga muno sa tao yan baliwalaon na nila yan. Gani. Basta may 6,000 na. Para may 6,000. Ang kinamog, hindi magbanta. Tapos ni tagtaga na yung 6,000 ni puro tinaman tiniwis-tiwis sa mga bibig nila kutso-kutso mo. Uy, action braya, may purpose na kuno sa sa COVID-19 ng mga chismuso kung mga chismusa ha, mga inambal ta blagina nga ti makabulig ni kuno sa ginatawag ta nga contact tracing. Ati di naman sila mag kutso-kutso kung may sweldo. Gani. Galing kita ginapangamuyo ta lang kun ano lang pamangkot amo lang dapat isabat di na pagpaamanan nga ogin kwan si kwano. Nagabunti ka gapon, kita na mo sigurado gid yan nagulit gina ya. Oo, nagkuan gid sila. Ay mo nang tinuntok kag langolangon ng COVID-19 no. Kasadiya man Ay, naman. grabe. Otro man ng taga-ATF yung barrier ni Bla. Oh, isa pala. Tinunto na gini nila yung Oy, diri sa aton ha, sa aton di bala nga building, na balang nagligad ditong adlaw, nakita tas dalom no. Bawa kanuluoy man yung mga wala nakapreparar bala siyang barrier no. Sabi ng sikop na sila. Nagpanakop dis dalom ta. Guro mga alas 10 ang aga, galing kiti mga tao di umani mapilit because nga malablang bulsa kiti agi sa ECQ, nag-GCQ kita, kumbaga pa daw hubas na bala, iba ni nagkalawadaan pag gani ubray. Di galing, pero nagpanakop to, enforcer, ano nang tawag sila? Traffic enforcer sa idalom dira. Barrier no? Barrier, May ginis la grupo inchindi. No? Subong aga, grupo inchindihon, tinis sila, ibisan gamay lang. Galing kiti, nagpagwa to sa statement, I guess si Sir Asibuche, prior sa implementation, nga dapat ma-secure sila sa barangay certification, bala? Nga makapamatuod, nga nag-istar sila sa isa ka balay. Or pwede magani siguro ipakita dirang ilang marriage contract eh. Sa angkas-angkas gid guro ni. Kabalo kang PNP gahan sa subong sining dagpanay sang barrier mo. PNP, HPG, kag ang LTO, hindi sila pwede kadakop action red. Isan nga ipa-implement na ni sa August 1 abe. Kaya daw gin-extend na naman ni liwat sang DLG hasta sa July 31 ang pagpreparar kuno sa mga motorsiklo. Dapat ululubra na kamuda sang barrier da. Ay lading ba? Nadula si Action Brian? Okay. Daw sobra pa rin sa barrier obra nila na. Prano pa. Galing. Okay, galing kayo na dapat mabakal ka sang barrier yung erang aragid la sa supply gid la. Di mo bro-bra ka na karon sang kawayan ka ganon, di grupo iti na. Amo na masakit-sakit dira? Tini bas magwilgang pumuluyo sini bloodline nino. Nag sobra pa ni sa NPA yung mga akig lang adlaw mag di na ni ustong inyo ya. Amo na bla no. So ang police, ang PNP hindi sila kadakop gali.
kung wala sang ordinance sa lokal kag executive order halin sa alkalde abi Uy. kag gobernador. Kung mahimo ginaman sang pulis amo nga sawayon sila. Oo, kay tsakto na amo na lang nagro i-provide naton barangay certificate na lang guro, marriage contract tira o kung mayara ka mo sang pinirmahan nga kabit mo siya, kabit Yes. mo siya. Amo nang medyo sakit-sakit dira. Okay, hindi gali ka ba nakop ang police action red? Aba kadakop mo basing legal balaw. Ginaya, ginaya. Piyo ginaya kati hasta sa korte ginangaway pati mga bayo gwa ginaya mo. Buhat ang lumpat bintana ko. Muna gali, pero wag kita ikahambal diri kaya kung hindi makadakop ang PNP kung wala sang local ordinance ang banwa kag syudad. Aha. Tinunto na kamo da hindi man. Iti ang PNP man away man na mo ti kung di mo magpati sino bing una tapikan ha ang PNP hindi man kung ikaw da nga ba si day ang imo nga angkas daw kung di na siya halin may career daw kung di magla-disgrasya ka mo. Okay, ting PNP na ton, ang autoridad na ton, kasunod sang lay action red mo. Yes. Hindi ka pwede panggano. Hindi ka pwede madala ang wala face mask action red, nga wala sang ordinance. Hindi mo madala ang tao sa police station. Dapat dira lang mismo, balon mo siya nga way ka face mask, puli to anay. O kung, tipper kung offender ka naging dyan, o sulit na ginagro may rason na ginguro. Binagit ko may lista ka na daan di police, sabi. Pero kung first time mo, hindi ka pwede madala sa police station kung wala sa face mask. O amo man ang curfew man, kuhaan ka lang imo ngalan or dapat i-mayara sang citation ticket, abi. Si police or sinong manugdakop dang i-provide nga tibayran mo nito. Kung hindi, ti may community service man, no, pili ka lang da sa muna nga sitwasyon. So, muna incorrect na subong sang kwan sang kapulisan. Ang amo sila nga sitwasyon, no? So kabay pa nga mabuligan ta niya nga hindi na ni magsigi pa mang dinakpanay man liwat kong kisa. Pero hindi man sa ka abuso mga pumuluyo nga kung way dinakpanay hindi kam lang face mask kay para man na simo, no? Gani. Umalang na. Kati ang obra na daan sa ngaton mga kapulisan, di ba nila glahog iway labot sa war on drugs may mga COVID pa kag pamantay checkpoint dira ti kon kita man nga inabalang mga tao man kisa kaya hindi man bala responsable sa ila ginahimo. Ti kumbaga pa nagaload ni ang ila balang obligasyon diri sa atong komunidad. Nega dulubli ang trabaho nila. Ti ba ko muna mga traffic enforcer taga-ugtas man sa mga traffic. Tapos dugang pa ning mga tao man bala nga hindi man bala kay hindi manalis pa. Ti kaluluoy ni sila basa pa sa ulan. Gusto ginagana mo pa sang dumalang pa Gani. Pagpara gani amo na mo Diyos mio sa uladong libro nga amo na yung violation nga amo na yaw hindi amo na bala. Man, no? Pero away ginasinso ang ginamo na mo. Mo sila, oy, ari gali isa lang ka kuan, no? Kabay pa doon sa aton sa Bacolod action rin doon di niya uso, no? Hindi mga prank ni Bla. Aha. Okay, may isa ka tao nga doon dito ni uso sa mga utod ng mga Cebuano kag mga Tagalog, eh. Sa Bacolod dito takala di mga tao kay diri sa Bacolod maglango-lango ka di makastiguan kay mo. Gani nga man. May isa ka tao nga kita niyang pulis Bla nga nagatulotindog. Apoy pa rin ang mga pulis naton. Aging palapitan niya. Tapos, ginawalan niya nga, sir, you wanna die? Munang balya, gusto kong patay. No, bla, mo sa ambas ang pulis nagprepara rin, mako mo na lang. Balon kayo mo yung you wanna die? O, mako mo na nga sitwasyon. So, ang gini mo sa pulis, nagprepara siya. Pagkatapos, nagprank naman niya, dahil niya kakut-kuot sa kilid niya. Uy! Kuot, dahil niya hana bala tero bla or bono, daw mo na bla? Bisa kabalo niya mapulis niya, trinabol na slaya sa mamos na. Ilapay pagid kon ang nang distansya nyo, mga isa lang ka metro abe. Disgrasya ka na siya mo, malian niya gid ka na. Pag gabot sa lalaki, dala taya abe. Gindakop sa isang pulis, kagin ibagnos na niya sa minto, pero dako-dako nga laki blao. Sos ginaway na nga, sir, di Cebuano, bla? Cebuano, gle? Oh, sir, dili siya, prank rani, boss, ling kunukun ako, nano ka nami, ibagnos na naging sa simintong tunto ngayon eh. Grabe, tod mo, basta makabisita ka na sa akon nga Facebook na, para naging share ko man gani, kaya daw nainit ko nila sa mga, may mga prank na subong yung mga hatag ka face mask kag
inang ano na gani, inang alcohol. Mahugon mo pa yung tao nga mga tawag-tawag at plus kilid dyan nga, Mayor, ina mga utod na nga mga Cebuano. Nabalaan mo gin mo. Mayor, ni Ana Mayor. Naman ni Mayor, ibigay na natin ito, Mayor. O, tapos dalagabot lang nga do tiruhon mo, do bunuon mo ang tao nga ina, ang subject. Porting dalagan, ang iban daw lulumpat niya sa mga bangko, lulumpat sa kundi-hindi na lang, tapos igitan, utoy-utoyan kadlaw. Oo, kanami, kapag balik mo, dani may dala ka lang nga 2x2, kagihanos man siya balik blahaw. Hindi kita, kailinit mo lang ang mga atag ka na lang yun sa face mask kag alcohol, hadlukan mo pagkag utoy-utoyan kadlaw. Tapos ipakita mo pa na sa YouTube, no, para makakwarta ka mo, no? May diri sa atas, makulod, daw ay na din uso, no, umusanas. Ay na. Delikado, aming mga Ilonggo, eh. Kung mga amo lang na guro, ti kung close friend mo guro, kag ti ara ka mo dira nga nagainom sang agwa di pataranta, ti amo lang na guro. Ang kilala mong tao, po kung sila nga di mo kilala tao, mga tao diris Bacolod, tahap man. Tahap man, sa abot nila matasan, di. Mo na nga daw, wagin tala di sang amo na mo. Oo nga daw, hindi mo gidya kilala, labay ka lang sa mga streets damon mo na eh. Ma-disgrasya kagit. Mapungkuyan kagit tutuod. Ay, magmasi ka karon, ay mapatay na ka karon. Pero sige, ang sitwasyon sa Bacolod sa buong tawa, action rin Domingo, abi. Daw, mga mo ni Oraso, talagsas malaka, ganda sa lakyan yung makita naton. Kag inang maggulo adlaw ni karon mo ni pagdamo-damo nila. I-follow up tala ni karon kabalo ka sa nagligat tong kwan gabi ito tong mag-utod lang ang mabay nga pinangluthang to. Sa barangay Takuling ti gugma ang rason sa to. Uy, auto sa may barangay Takuling. Oo, kagabi may pinangluthang naman, 2 man patay, 2 pilason. Sa barangay Takuling man gyapon. Pero ay takbalo kon anong motibo gid sini nga dalom, pero tong una tong 2 ka bayi ito nga mag-ululutot ang suspekto na in love to sa isa. Yan. O, doon na palpak kurong pagigugma niya. Doon ako nakuha mo mandang balita, ginesang aga, pagbakal ko kapis dalong building, ta action ng Bray, nga may isa ko nung kababae, doon ako insakto ni, nga ginlaslas siya balang puluson niya. Why ko pa makuha ang rason kung sa pagigugma to, or ano? Grabe, no? Ano na naman? Sinilagid nga aga, gindaladra sa ospital ang, kung hinablo, siguro kay tiya, ito gina ang doon na storya ko, pero wala pa gid ma-confirm kay do ara pa bala sa state nga, tasubo bala? Sa Bacolod noon? Wala ko siya mapamangko. Do sa outside Bacolod, I guess. Okay, sige, check na to. Nagkaroon, budlay man ito. Yung po nang kisabay, arang ni joke na mo. Sang lululas-las na blakon nga problema kagin man sa pagigugma. Inom lang na anay. No? Hindi pag-ipatyo na kogalingon. Mahal ang mapatay sang sa magpahubog ka mo. Yan eh. Kag siyempre, dapat ko nagapalangga kung dapat binlan man ang kaugalingon para hindi ko na mag-alang-alang sa ulihi. Ang alcohol gani may 99.9% nga makapatay sang virus mo. Yan eh. May 1% gani yung ngabilin. Sino ng 1% man? Hindi ka makapatay. Di pagigugma man ba? Ang pagigugma, hindi pag 100%. Hindi pa disgrasya ka na. Laban. Muna subo nga ang 1% na sa alcohol nga ginbilin la, di na yaw na pangita ang producer sina mo. Aha. Sino ng 1% nga ginbilin nila nga daw hindi ginama 100% nga makuha ang virus, no? 99.9% lang ginaya. Why gina 100%? Kasi ang virus nga rasa kukob lang ng dago, no? Amo na ang sitwasyon sa palibot kagaton sinulo istorya sa ning aga. Upod aksyon ni Kira Action Brian Morden nag-report una sa balita na aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you so much, Action Brian Morden. Sa pinakauli din nga balita sa bilog nga Bacolod, kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Well, mga kakaksyon, balik na kita diri sa aton nga jokes. Para sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. La, la, the life goes on. Isang adlaw nakita ni Johnny Tango si Inday nga nagahibi. Si Inday nga nagahibi,
pag-asa ya. Wala labot ka nagpakaon siya. Nagpatulon pagid siya. O Inday, agas ang banwa nagahibi-hibi kay imo ya. Oh, Johnny, tanggo ani kagali ya. Oo ari ko di wala ko to. Labay ko man Inday, nga nagahibi kay imo ya. Ang ako nubyo Johnny. Mas ginpili niya ang sahap kumpara sa ako. O sus, kabalo kaya, ang sap may kwarta na, tapos ikaw ya, wala. Hindi man siguro, Johnny, kay damo man to siya utang. Ano? Sap may utang? Hindi ba lang sap halin ina sa gobyerno? Diyos ko, Johnny, lain ang imo yung bot silingon niya. Ang bot ko silingon niya, sap sa piling ng iba. Bye! Amo ito mga aksyon, ang una tanga joke. Thank you so much, Mario, dira sa may Barangay 31. Next, isa kaadlaw, nagalakat-lakat ang duwa, si Lolo, Lebron, kag si Rugo. Lolo, kanami diri sa higad sa puta taytay, kay kanami siyang hangin sa higad bye-bye. Tapos, katinlo pa siyang palibot. Kanami gidi siyang hangin. Kabalo karugo, ang mga tao diri sa barangay Punta Taytay, may mga disiplina. Ginahaboy nila ang ilang mga sagbot sa basurahan. Kag nakasegregate pa ina, ha? Gani man lo, dapat ginaman nga isegregate ang basura para hindi maayawan ang mga IPM. Pero danay pa lolo, ano na siya ang nagalutaw, lolo, ho? Ang nagalutaw nga ina? That is yachts. Basi boat na, lolo. No, apo. That is yachts. Okay. Spell yachts, lolo. Spell yachts? I'm wrong, apo. You're right. That is boat. Spelling mo, B-O-A-T. Thank you so much sa mga nagpadala diri sa ilang jokes. So mga kaaksyon, ang cellphone number nga pagka-text nyo 0938-225-5017 or sa ako man mismo nga Facebook account. Pagkitaon yung Red Salgado, ha? So anyway, magatamyaw kita sa mga nagkomento diri sa aton nga Facebook Live. Good morning sa kay Heaven, also kay Sheng Lina Habronolia. Ging Amar, greet lang ko no, happy birthday si Stephanie Tarsita. Keep safe and God bless, and happy listening to Amar family of Canson Subdivision, La Carlota City. Likewise kay Catherine Soto, good morning Action Radio, watching live here from Bacolod Queen of Mercy Hospital. Thank you Antoinette Piliado, good morning kay Dodoy Arlie Piliado, kag Melchu, kag Apla Hasan Sawi sang La Carlota from Canada. Noblesa Mikel, good morning from Bacolod City Tourism Office. Uy, naku, good morning dira sa kay Ma'am Susip, di ba? Correct? Dira sa may Bacolod City Tourism. Good morning sa inyo, ha? Good morning sa kay Aldos Jaworski, kag Erwin Gonzalez, Jo Marie Elaine. Watching from Riyadh, Saudi, Patamyaw sa kay Danilo Dilar, kag Editha Dilar, Barangay Punta Taytay. Natividad Pagunsan, watching live here in Barangay Estefania. More power, Action Radio.
Michael Noblesa, na-greet na niya. Good morning dra sa inyo, Eddie Laus. Good morning, Action Red. Monitor kami digyapo Nanay Isabel diri sa K-Town, Victorias. Also, good morning sa kay Attorney Mark Steven Mayo. Nga nagapamati kada aga sa aton, ha. Sa liwat mga ka-aksyon, ini si Action Red Salgado para sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!